Sa number 3, 60-day preventive suspension nga panaong batok sa duwa ka mga OVO inspectors nga ginaligar nagpangilkil sa isa ka negosyante. Ma-report si Nico Delfin. Dungan sa pagpasaka ang kaso nga gross misconduct ang 60-day preventive suspension batok sa duwa ka mga engineers ang Office of the Building Official sang Bacolod sining adlaw. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ang administrative case ang ginpasaka sa duwa ka mga regular employees nga nagaserbe bilang building inspectors ang may angot sa ginaligar pagpangilkil sa negosyante nga tagreklamo. Hearing, ma-schedule kami hearing. Ang hearing officer will be me, dahil may prosecuting attorney man na they will have also an option if they will want to be represented by a lawyer. Sa ginpadala nga explanation letters ang duha ka mga empleyado sa gin-issue nga show cause order sang CLO ilagin panginwala ang mga aligasyon batok sa ila. Pero suno kay Ting, may kuha sang CCTV video kag cellphone video ang biktima nga nagapakita nga nagbaton sang kwarta ang duha ka mga building inspectors nga nag-inspeksyon sa iya kumbuyahan para sa gina-applyan nga clearances gikan sa OBO. No, na 15,000 ang ginapangayo nila, then it was reduced to 5,000. So, ang inyong one is suspension for how many days? Preventive suspension, 60 days. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga pagpasaka sang kaso sa ginareklamo nga mga regular employee kabahin sang tikang kontra korupsyon. May unrelenting sa aton drive sa anti-corruption. No? These are the things that we will never tolerate. So kung it requires to suspend, dismiss a huge number of employees here, then so be it. Sa Balason nga inadlaw, magapagwa man sang rekomendasyon ng City Legal Office batok sa 5 pa ka mga regular employees nga accountable sa mga government vehicles nga nadula kag ginapatihan kinkawat. Nico Delfin para sa DGCast Negros.